Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Jaipur Om for Men. Iyan ni siya ni Busharon. Panlalaki ni siya pero kung luyag mi siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag odet walet ni siya bot ng balonlayo palang masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit kag makahang nga cinnamon. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para sa iya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have cardamom, lemon, lime, kag bergamot. Ang cardamom, pampakahang. Lemon kag lime nga mga aslom nga citrus, kag bergamot nga mahamot nga citrus. Kag for the mid, we have cinnamon, carnation, rose, kag jasmine. Ang cinnamon, matamis kag mainit nga may pagkakahang nga nota. Carnation, makahang nga mabulak nga nota. Rose nga mabulak na siya nga matamis. Kag jasmine nga matamis man nga puti nga bulak. Kag for the base, we have benzoin, tonka bean, patchouli, kag cedar. Ang benzoin, mainit kag do vanilla na siya kung simutan. Tonka bean nga do hilamon nga matamis. Patchouli nga matamis kag madulom nga may pagkaduta nga nota. Kag cedar nga mahamot nga kahoy. Kabay pa nga namian ka mo sa nga pahamot. Kag kung may ibang pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. So, naman, bye-bye.